Ay sige pati lang gihapon tapos kurit sa pangalan. Ano ang palaabuton na kulangan pa bala sa antos mo nga ginaagong dinakal ka na nila gani reklamo di mabaton. Asa sano ibaliga kahilwayan mo abyan ang gapos pwede mo mahiwa mataimuklat mula sentido mismo ang gapeso sang kaayo nga ikaw lang tawa bala espiyo ano sagad mo likaw. Hindi mo gusto nga makita ang pag-antos sa nawong kaysa bulsa ang panilag amat-amat na lubong. Daw gusto magpalayo ka o galingon mo nga lano kay mas ni klaro ang matuod kisa sa iya sa dulong. Ganin sa kada ko bate sa gainagoy sa higad. Akon riya kay ang kaluoy naglupad kag sa kada kurisong kay palapit-lapit sa luwag. Akon sabak wala lain na bipanigan sa kada ko bate sa gainagoy sa higad. Akon riya kay ang kaluoy naglupad kag sa kada kurisong kay palapit-lapit sa luwag. Akon sabak wala lain na bipanigan. Wala mo gusto ang pagbago pero puro lang sa damgo kay ang hulag may kabaylo papel nga di numero bayad ang imo nga panulok balat sagon pamatin. Gani wala na sang pabor nga manutong pasangkatahan. Bakon mo ang kapital para sa pungko nga negosyo kaw na mismo nagpaigrab sang ilagin pakalayo nagsugod sa pagdahong-dahong nga ilagin uyatan. May basulon ka bala kung sala ang binuhatan. Yari na kita subong sa sistema nga di mayo pwede mo pabaguhon abyan sa pag-abot sang mayo kung tanan nang insungayan magpili sang lubong. Kung mas kilala ang natungdan kaw maihibalo kung tama nagid kasilaw tabuni ang mata hindi subong pala abuton abyan ang pinsarada pati bulsa ang busog kundi ang aton kaadlaw kaya kalipay nga dali pwede pa naton palawigon. Gani sa kada ko bate sa gainagoy sa higad. Akon riya kay ang kaluoy naglupad kag sa kada kurisong kay palapit-lapit sa luwag. Akon sabak wala lain na bipanigan sa kada ko bate sa gainagoy sa higad. Akon riya kay ang kaluoy naglupad kag sa kada kurisong kay palapit-lapit sa luwag. Akon sabak wala lain na bipanilag.